Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Mr. Elegance for Men. Iyan ni siya ni Atrium Fragrance. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, pait nga makahoy nga may pagkaduta amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon, ang temperatura nga pakasiya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have eucalyptus, lime, kag bergamot. Kag for the mid, we have orris, rose, kag labdanum. Kag for the base, we have oak moss, patchouli, kag cedar. Ang namin sa sininga pahamot ay ang eucalyptus niya hindi gitaman kakusog. Baskog daan ang camphor nga hamot na balansado ang timpla sing eucalyptus kag lime kag bergamot. Tapos ang rosas hindi mo gid masimutan gid no. Agahatag lang siya sing personality. Tapos ang orris kag patchouli amo nang gahatag siya nga pagkaduta nga hamot na kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili na lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!